Inyo News Una sa Aksyon! Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Setyembre 11, tuig 2021. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Vaccination activity sa kada barangay ginatun-an sa Bacolod LGU. DepEd Bacolod preparado na sa pagbukas ng klase sa adlaw sa Lunes. Sa mga nagapanguna nga balita national, Pilipinas nakarecord sa pinakataas nga kaso sa COVID-19 subong adlaw. Third dose na bakunahan sa Sinovac target sa expert panel. Una sa balita! Una sa Aksyon! Alas 6:05, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Pasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6, just kagkaroon sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Plano sang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod nga magpatigayon na sang vaccination activity sa kada barangay umpisa sa masunod nga semana. Sunod kay local IATF Chairman Vice Mayor Elcid Familiaran, ini nga inisyatibo ang kabahin sang estratehiya nga luyag ipatuman ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia kasunod sa natabo nga pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa diin liwat nga naglabot sa triple digit. Dugang pa sang Vice Alcalde, iniman ang rason kung nga nagpatigayon sang Zoom meeting sa mga punong barangay ang alkalde tinalikdan niya gabi. Magluwas sa pagpasanyog sang vaccination drive, ginapaabot man sang Vice Alcalde ang lubos nga pag-ukon nga suporta sang kada opisyales sa barangay para sa lapnagon nga information and education campaign kasunod sa nga nagnubo nga porsyento sa mga Bacolod noon nga nagapabakuna. May series of meetings sa ikon mo, hindi naman ma-accommodar sila na 61. Reminding them ang sila role sa sa mga preventive measures na po need, no? Kaya rin sila sa grounds, sila ang frontliners. Samtang ginkumpirmar ng mga ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga mayara sang dugang nga kaso sang COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Suno kay Familiaran base sa real-time update nga yan nakuha ka inasang udto. Ang Bacolod may ara sang masobra 150 ka mga nagpositibo sa COVID-19. Dugang pa ni Familiaran, nagapanguna nga rason angod sini nga sitwasyon amo ang paghatag kumpiyansa sa publiko, ilabi na nga hindi pagsunod sa minimum health protocol. Nagapati man ang Vice Alcalde nga dapat gilayon na nga matap na ini nga problema para mapaiway ang ginakabalakan nga pagsaka sang quarantine status sa Bacolod sa palaabuton. Sa ibahan nga balita lokal, ginpahayag ni Department of Education Division of Bacolod Superintendent Dr. Gladys Ameline Sales nga handa na sila sa pagbukas ng klase sa adlaw sang Lunes. Suno kay Sales, magapatigayon sang blended distant learning kung sa diin may adlaw nga makatuon ang mga estudyante online, paagi sa TV kag radyo kag may module. Dugang pa ni Sales, may gamay lamang sila nga ginbag-o sa distribusyon sang module. Kung nagligad nga school year sa kada semana ang pagpanagtag sang module, himuuna nila ini sa kada duha ka semana. Yun parayag man ni Sales nga may preparasyon man ang mga eskwelahan kung aprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang face-to-face classes. Gininganyo ni Department of Education Division of Bacolod Superintendent Dr. Gladys Ameline Sales ang mga manunudlo nga magpabakuna bilang proteksyon sa liwat nga pagbukas ng klases sa Setyembre 13. Suno sa kay Sales, 4,777 ka manunudlo sa idalom sang DepEd Division of Bacolod. 64% ang mga fully vaccinated kag may 1,006 pa ang wala na bakunahan. Rason nga ginainganyo sini nga magpabakuna sa Setyembre 17 ang wala pa na pabakunahan sa social halls ng DepEd Division Office. Dugang pa ni Sales, importante ang pagpabakuna. Bangod sa masami, sila ang nag-aatubang sa mga ginikanan nga nagakuha sa module materials sang mga kabataan.
Nagahingyo naman ang Department of Education Negros Occidental sa mga ginikanan nga giyahan ang ilang kabataan sa pagsabat sa ilang module kag hindi pag-itugyan sa iban nga tawo kag bayaran. Suno kay Ian Arnold Arnaiz, spokesperson sa DepEd Negros Occidental, mas mapierde ang kabataan kung hindi sila ang nagasabat kag wala gid sila sang may mahibaluan sa palabuton. Dugang pa ni Arnaiz, wala man ginapuwersa ang kabataan kundi pahangpon sa nagakadapat nga himuon paagi sa ginikanan. Samtang preparado na ang DepEd sa pagbukas ng klase sa Lunes. Wala gid man sa may ginbag-o magluwas lamang kung may mas maayong pagid nga estratehiya nga himuon ang kada bulutuan. Inahanglan man sa ginikanan nga mongonseho sa mga manunudlo sa estado sa ilang kabataan, ilabi na sa enrollment. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag ni Manapla Mayor Manuel Escalante nga lunsay mga unvaccinated para sa COVID-19 ang 12 ka mga bag-o nga napatay sa banwa. Suno kay Escalante, ini ang rason kung nga wala sila nagauntat sa pagpangbakuna nga ginapatigayon Lunes tubtub adlaw sang Domingo. Dugang pasa nga alkalde sa 65,000 ka populasyon sang banwa. 4,000 pa lang ang mga nabakunahan kag kinahanglan makabakuna sang 28 tubtub 32,000 agud nga malabot ang herd immunity sa banwa. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:15. Sa pagbago-bago sang klima, hindi man marikawan sa tao ang magbatsyag. Gani importante sa aton nga pabakuro ng aton resistant. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo. Mayong gabi sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live sa kay Sir Alex Montesa. Oy, si Ma'am
Aline Galvez Sinaon, nag-monitor siya. Salamat gid Ma'am Sinaon sa imo nga pag-monitor. Yeah, permita ka nagakabasahan. Thank you so much gid sa liwat Mama Sinaon. Ma'am Elizabeth Malakagamala, good evening man. Stay safe always and God bless and more power. Si Sir Alex Fuentes, good evening. Mayong gabi man sa kay please kindly greet sa ilan ni Ma'am Star Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota sa USA kag kay Ma'am Jinky Dialagdon. Salamat gid. Sige. Sa kay Evs Marta Dios Salcedo, good evening. Pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Alanghilan kag sa pamilya Tejado sa Miagao, Iloilo. Sige. Rhea May Ladio, good evening. Naga-monitor siya sa sumong iya nga gabi. Baw si Sir Ray Baryoga, mayong gabi dira sa imo Sir sa may Pandanon, DSB. Si Hil Javier, good evening man. L.A. Amante, mayong gabi. Watching here in Kuwait. Wow, salamat gid. Si Inday Athea Kim Eriman, manugbukas ng inyo klase sa 13. Good luck sa imo. Si Ma'am Vanessa Mayo, check attendance sa Konohua from USA. Salamat gid Ma'am Vanessa. Si Sir Noel Amar, good evening man. Si Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, good evening hambal ni Sir Noel Amar. Tamyaw niya lang kuno iya nga friend man ana. Sige si Ma'am Vanessa Mayo with Ma'am Jinky Dialagdon, Sir Melily Oligo, Alex Montasa, kag si Sir John Season, kag si Bia Jonathan, and si Dennis Tibor Goma. Sige, salamat! Done sharing and likes na sa kono. Sige, thank you so much gid sa inyo nga pag-monitor sa mahambal po ko tani, This is my life ba? Aksyon Balita Evening Edition. Ako lang danay suwong isa. Si Ma'am Sinutong Laparan ang nabasahan ko. Si Ma'am Connie Laparan, good evening. Naga-monitor man siya. Stay safe and God bless. Sige. Thank you so much gid sa inyo nga pag-monitor. Halong kita tanan. Happy weekend sa mga ka-action naton nga naga-monitor via Facebook Live and also sa mga ka-action man naton nga may Facebook Live na may transistor radio pa. Sige. Salamat sa liwat and God bless. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, Una sa balita, una sa aksyon. Kagaron sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita national na record subong adlaw sa Pilipinas ang pinakataas nga kaso sa COVID-19. Sa datos subong Setyembre 11 na record ang 26,313 ka bag-o nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 2,206,021. Naduga nga naman sang 16,013 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 1,985,337. Samtang 79 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 34,978. Ang Pilipinas may 185,706 kaaktibo nga kaso sa karon sang COVID-19. Nanawagan ng mga medical students nga ipaiway sa bilog nga pungsod ang Physician Licensure Examination o kung PLE subong nga bulan. Ini matapos ginanunsyo sa Professional
Regulation Commission kon PRC nga kanselado ang schedule sa board exam sa Setyembre 11, 12, 18 kag 19 sa Metro Manila tungod sa COVID-19 restrictions. Suno sa pila ka mga estudyante, may mga probinsya man nga sagwa na sa Metro Manila nga naga-eksperyensa sa mataas nga kaso sa COVID-19. Sa karon, ginahulat ang komento sa PRC angot sini. Sa iban pang balita nasyonal, naulamid ang ginatos ka COVID-19 vaccine sa sunog nga nagluntad sa Municipal Health Office sa San Nicolas sa Ilocos Norte. Sa impormasyon nga ginpagwa sa Health Department sa nasambit nga banwa, naglabot sa 400 doses sang COVID-19 vaccine gikan sa AstraZeneca kag Sinovac ang nadalahig sa sunog. Kalakip sa mga nasunog man ang iban pang bakuna para sa kabataan. Sa report, nag-umpisa sa ikaduha nga panalgan sa Health Office ang sunog Biyernes ang gabi nga kung sa diin makit-an ang bodega sa mga medical supplies. Sunog kay Bureau of Fire Protection San Nicolas Fire Marshal Inspector Reynold Aguinaldo ang nagmalfunction nga compressor sa medical refrigerator nga yara sa storage room ang ginalantaw nga ginhalinan sang sunog. Wala naman sang may ginreport nga napilasan sa amok nga sunog. Ginpahayag sa Department of Interior and Local Government o DILG nga posible mapatuman sa Pilipinas ang plano nga COVID-19 vaccine bubble. Suno kay Undersecretary Epimako Dinsing nga kalakip sa naistoryahan sang Technical Working Group ang temporary vaccine bubble. Natalana naman nga pag-aaprubahan ang kompleto nga guidelines sini. Sa madumduman sa tupa, matunog na ang ginaduso nga vaccine bubble sa diin, mahimo tugutan ang mga vaccinated individual sa pag-avail sa nagkalain-lain nga serbisyo nga ginadumilian sa mga lugar nga ginapatuman ang istrikto nga quarantine restriction. Sa dugang pa nga balita nasyonal, ginaduso sa karon ni Trades Secretary Ramon Lopez ang pagbutang sang age cap para sa mga fully vaccinated individuals nga pwede maka-avail sang dine-in kag personal care services sa tion nga ma-finalize na ang pagpahalog sang COVID-19 restrictions. Ginpahayag ni Lopez sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga panahon na nga may lain naman nga approach sa pag-address sang COVID-19 situation sa Pilipinas. Suno kay Lopez, baka duwa ka beses sinigin propose sa IATF nga kung mahimo tugutan ang mga nabakunahan na sa mga lugar nga ginadumilian sa karon. Apang ginasuwesyon man sini nga ang mga nabakunahan lamang below 65 years old ang pagatugutan. Target sa karon sang Vaccine Expert Panel gikan sa Department of Science and Technology kon DOST nga mahatagan sang third dose o kon booster shot ang mga fully vaccinated usar ang Sinovac vaccine. Suno kay VEP member Dr. Rontgen Solante, may potensyal ini nga mapasakaan ang proteksyon batok sa virus. Nagpasa na sang rekomendasyon sa Department of Health ang VEP sa tanan nga grupo sang eksperto sa COVID-19 vaccine kag nagahulat na lamang sang komento angot diri. Nagapabilin nga sa DOH ang pinal nga desisyon kung maghatag sang booster shot sa mga fully vaccinated na sang Sinovac vaccine. Una sa balita, una sa aksyon. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa atong mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edisyon karon nga adlaw Sabado, Setyembre 11, tuig 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Number Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!